Bacolod. Number 1! Basta Radio Bongo! Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Ako si Tuyang Ermitanya. Nagapuyo ako sa isa ka kuiba. Siling nila, aswang ako. Pero hindi ina matuod. Siling pagin sang iban. Buang ako. Pero layo pagin ina sa patad. Ako, isa lang ka normal nga tinuga. Nga maluyagon mag-isahanon permi. Hindi ako maluyagon magtanaw sang TV. Wala ako siyang huyog sa sugal. Abo man sa politika. Pero nagapamatagin ako sang mga balita. Kag drama sang Bumbu Radyo. Madamo man ako sang nahibalan nga istorya. Kinaraan man ukon moderno. Kag kun maluyag ka mo mamati, kari ka mo, mag-istoryahanay kita. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Insulat ni Elizabeth Batiduan Navarro. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Kagaron, suguran ko na ang akon pagsaysay. One day, isasadto ka adlaw sa pagsugod gid sang akon kasaysayan. Jelbina, ginapasumon ka ni Kap? Nga aman, Samson? May akusar si Tioy Tagoy. Akusado ka sa sala nga marder. Ha? Patyon mo siya kuno sang 45. Do sa gago, wala inang sibuklan mo? Makabati siya 45. Abi ya, ipapatay na siya? Man may sala mo. Ano pa grabing pangaman niya? Kinahanglan nga magsunod ka sa akon, Jelbina. Nakat, kay masunod ko Oh. Albina, matuod ba lang nga patyon mo si Tagoy? Ay, ang ipatay ko sa iyakap, ipatay ko na lang sa langaw. Wala pulo sa akon kung mapatay ko si Buklan. Ay, pierde, chimpo lang na. Amugid. Hoy! Barikoson, daw sa piyo ka kung magambal. Ikaw ya, kung ikaw walang ang patsyon ko, may pangamamatay na lang ko tungaw. Uy. Kay man, allergic ako sa tungaw. Makatol na iya. Albina, gusto ko lang mahibalaan kung matuod ang siling ni Buklan nga patyon mo siya kuno. Ay, hindi. Kuya mag-usik sang bala sa iyakap. Ote, nakabati ka sina Tagoy. Hindi ka ni Albina pagpatyon Pero patsyon man niya ako sa libakap. Dubling na anak baba. Hoy, Buklan! Ikaw ya may ba sa tuhod. Excuse me wala ko ya sang baba sa tuhod. Ikaw ya ang may dubli baba. Bastos! Same to you. Buklan! Barikoson!
amiga nga si Corina, ho? Long time no see, Corina. Uy, ari ka man, haw. Kay balo ka, Cha. Nagkari ako diri para nga agdahon ka sa party. Party? Damo lalaki? Natural Damo to yan, men. Kagdison, pulos pa mga gwapo. Wow, ha? Inayang gusto ko, amiga. Bisan wala pagkaon, ah. Basta, may lalaki lang, okay na. Di ka na mo sina. Hulaton ko lang ikaw dito sa balay, ha? Okay, ah. Maabot kid Kuya Miga, ah. Baw! Kada mo na sa bisita ko, ho? Pagkabuot sa ila. Wala gid nagagahod. Amo lang niyang party nga malinong. Ay, di na to galit si Chacha yaman. Kadugay siya, haw. Wala sa may magulang! Hold up, hindi! O hindi. Ang lalaki. Nagkakaya siya sa iyang pusil sa abon, ho? Wala sa may magulang, ha? Ang una ka maggahon, patsyon! Hala! Ang mga babae kag lalaki, mag-ubas ang bayo! Oh! Ano? Mauuba kami sa bayo? Nagsiling ko nga masuksok ka bayo, ha? Oo man. Hala! Uba bayo! Uba! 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 Oo! Ari na! Mauuba na kami! Ay! Panti-panti kag bra! Oh! Kagang mga lalaki, mag-uba man pati bre! Sir, pwede ba lang ibilin ko lang na ako yung brief? Nga, putsong ka? Hindi Kuna mo, uba na, dali ah! Karon, malupok ang ulo mo! Ay, ate, ate, oo. Ari na, sir. Nakauban ako, sir. Di man! Oh! Gahi ko nga daw sa hindi ka mag-uba kay daw sa putot lang kalinas ang kamuti! Hala! Hapa kabutalan! Hapa kabutalan sa salong! Hapa! May ginalibak si Tring Tring? Palapitan ko bala siya. Oy, Tring Tring! Naano ka? Kag sino ginalibak mo? Ina siya dayo, si Jane Balao. Kasuplada sa iya. Abiya, guwapa siya. Wala siya kabalo. Nga daw sa langkang iya nga guya.
Nga nagainit ang ulo mo kay Jane. Di, day, kay ginayahuman ko siya. Wala siya nagabalos. Nagapangyamid lang siya, yaday. Amo ginay si Jane kung maghihom. Man kiwi ang iyababa mo. Ta sige na, lakato anay kay Norma. Hulam to 1 kilo nga munggo. Munggo, day? Nagsiling ko nga patani, haw? Ti, nga isa gid ka kilo nga munggo, day, how? Isa pa ka pamangko, tring-tring, ha? Siguro, damo to sang bisita nga mga lalaki sa balay sang amiga ko mo. Ginhungod ko gadya nga magpaulihi. Kay man, gusto ko ya nga ako ang una nga makita. Man, dramatic ang entrance mo. Kagang akon bayo. Piho nga maturong gidang mata nila mo. Ang slit. Pwerte kalaba. Daw makita na ang puwerta sang langit. Ay, ari ng balay sang miga ko. Masaka ko ah. Uy, kalinunghaw? Hello? Ari na ko! Uy, hala! Ang mga tao, ara sa salog, nagahapa, kakula sila sang bayo. Kagara man si Corina, ho? Nagahapa man siya. Pero mo, wala siya sang bayo. Bag-o naman siguro ining hampang sa party ay. Aha! Ari ay, kay mauba man ko kag maintra sa ila. Hindi ko yan dapat na maperde. Kaysang nagligad nga party. Ako ang nag-champion sa trip to Jerusalem. Man, kadasig sa ako magpasabak mo. Nan, ari na. Mauban ako bala. Nan, ara na. Uho, pulo sila tanan hublas. Mahublas man ko Ay, na. Wala na ako sang panapton. Hublas pa ako kay Eva. Ay, anay ka. Kay mangita ako sang tuparan ko Nan, ara, inang dako lawas Amo inang piliun ko. Ay didto gali Didto ako mahulid. Man, bisan naghahapa siya, may naglabaw gihapon. Hindi ako sa isa nga ina
Kadamo sang pinalian ng iya nga buli. Kaitong pa. Tira ako mauli do. Sila tanan, nagakulob. Pero ako ya, makaya. Ari na, nakaigda na ko. Ay, makaya-kaya, kuya. Oy! Uy, Corina. Ari na ko. Wala kay kamuya magulat sa akon, haw. Nag-una na kamo hampang. Hasta na lang nila ang akong pagsaysay. Pagkabuan, makita ay naman kita. Mabuhay kita tanan. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Mga kasaysayan nga makalingaw sa inyo tanan, bata o kung tigulang. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Insulat ni Elizabeth Batiduan Navarro. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Flash Radio Bombo! Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lisari Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o kon porch, kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Hesu Kristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may placing contrast sa dingding sang simbahan. Makitaan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog, separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well,
Suno sa World Health Organization o kon WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980 apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa kasahi isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang, base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes, kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5 tubtob 7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheets ng WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. FIFA World Cup 2022 Trivia. Sa din balalabing una nga ginpatigayon ng World Cup. Ang labing una nga FIFA World Cup ang ginpatigayon sa Uruguay sa tung Hulyo 13 tubtob 30, 1930. Sa final round, ang host kag pre-tournament favorite nga Uruguay ang nagluto sa Argentina sa score na 4-2 sa atubang sa manuglantaw nga nagalapot sa 68,346. FIFA World Cup 2022 Trivia. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahi. Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Bilang ko sa dagat na apoy, di makahinga sa init na dumadaloy. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Provincial Jail, kasaysayan sa mga tinugang ang ilakabuhi naging bahin sang Provincial Jail. Sa diin ang 4 kapamusod sang pader naging lulubngan sang ilang mga handom kag mga kalipay nga naging saksi man sang ilang mga pag-antos kag kabudlay kag paghinulsol. Litong-lito sa nakakabinging ingay, di makatawi
nasadlak sa pagkakasala. Provincial Jail. Makig-upod kita sa ila pagpanarambiton, kag makigbahin kita sa ila kalipay, kag pag-antos, nga ilaman na agong sa Provincial Jail. Bilang ko sa dagat na apoy, di makahinga sa init na dumadaloy. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Sa liwat may ngadlaw naman sa aton tanan nga palangga nga tagparamati. Sa karon nga adlaw isa raman kasulat ang aton hatagan sang kabuhi diri sa aton panatuntunan, Provincial Jail. Iahon mo ako sa nagliliyap na apoy, na aking matikman ang tamis ng sandali. Maayong adlaw sa tanan nga tagpalamati. Tawgalang ninyo ako sa ngalan nga Tisang, taga Pavrika Negros Occidental. Hindi akon kasaysayan ini, kundi iya sang akon kilala nga tawgon ko lang kay Munang. Sadto, nagatrabaho ako bilang isa ka maid sa balay sang isa ka manggaranon nga planter sang tubo. Ang amo namon, maayo nga tawo. Mag-asawa sila nga tigulang. Ang amo ko, nagaedad sang 80 anyos. Kagang ama ko, nagapanuigo naman sang 70 anyos. May duha sila ka anak nga nagatrabaho sa ibang nga lugar. Sang ulihi, may nagsulod nga isa ka babae nga tawgon ko lang kay Munang. Nagapanuigon siya sang 59 anyos. Ginbaton siya sang akon ama, kay naghalin ang isa kakabulig sa balay. Ang trabaho ni Munang, amo ang pagpanglabada kag pagbulig sa mga olobrahon sa sulod sang balay. Agud mahangpan ninyo ang tanan, suguran kong akon pagsaysay diri sa Provincial Jail. Uti, Nay, nakakita ka na obra? Eh, oo anak, nakakita na ako sang obra. Ay, abang matuon. Ha? Mabakla na naton sinisanggata si Tuto. Rason, makatilaw na makita sang sudan nga maayo-ayo eh. Aba, oo. Makasudan na kita sinisang maayo-ayo. Ay, Nay, sinong amo mo? Si Mr. kag Mrs. Amorsolo. Ang ngalan sang babayi, si Marieta. Kagang iya bana, amo si Romeo. Amo gali? Buhi pang iloya ni si Romeo. Ugaling kay medyo uli ano na. Ay, amo gali, Nay? Oo. Kag-abi mo, kadako sang ila balay. Manggaranon sila kaayo, anak. Buwas gani, mahulam ako Ma-advance anay ako. Para nga may ibakal kita sang aton pagkaon hasta sa tapos bulan. Ati, sige. Sige, Nay, Ay, sambot sa imo, Remy. Paano na lang kung wala gali ako? Mapatay na lang gali kamuya sa gutom? Kay man, katig-agid ya sang ulo mo. Ginasilingan ka na gid nga hindi ka magpamana sa husing nga ato. Kay pangayaw lang na siya dire. Apang hindi ka gid magpati sa akon. Kag-ara, nagpabusong ka pa? Te, wala na siya? Abi, Nay, hindi na nablasagad sa sulit-sulit. Kagaa nga hindi. Wala kuya bala magkulang sa pagpahanumdum sa imo, Remy, ha? Apang do sa nadlo ka imo iya maubusan sang lalaki? Anwabe kisiling niya. Wala man siya asawa mo. Kag maayo man ang pangabuhi nila sa ibang nga lugar. Kitag-iya sila kuno sang punot didto. He, kag nagpati ka man? Ay, Remy, kung wala ako, abot kung ano nang natabo sa imo. Ako na ang tanan nga nagabakal sa mga kinahanglanon sang bata mo. Ako pang nagapakaon sa inyo. Sa baylo nga buligan mo ako kay patay ng amay mo. Subong iya ako pang nagasagod sa imo, pati sa anak mo. Ay, wala ka mahuya? Mahuya man, Nay, eh. Pero ti, anong ta?
Kaya mo niyang kapalaran, kuya. Kapalaran sa kagaga mo eh. Tinguhaon mo nga mapadako mong bata mo. Kag masagod mo sang maayo. Kay kung magdako na siya, pwede ka na makapangita sang obra sa syudad. Oo, nay Amagid man na yung handom, kuya. Kung magdako na si Tuto, mangita ko sang trabaho sa syudad. Sa sina, mapakaon ko na siya sang maayo. Kang di ako mahuyan sa mga tao. Oy, Munang, magkaon ka na kuno dito siling sang kusinero. Ikaw na lang wala makapanyapon. Tisang manyapon na ako. Tapos ko naman ang mga obra diri sa sulod sang balay Oo man. Sige na, panyapon na to sige na. Bawkabay pangaara lang si Diego nga kusinero dito sa kusina Kay mapasipsip ako sa iya. Ay, abang! Kanamit-namit sang imo adobo, Jigo ba? Karon pa lang kuya makatilaw sang amo sinika namit nga adobo. Ate, maayo ko na mo. Amo nang gusto ni ama nga lutuon ko pirmi mo. Man paborito ina sang iyaban na. Ayahay, makaluluoy man yung bata ko no. Ako lang yung nagakaon sang manamit nga sudan. Samtang sila iya, nagamantinir lang sang uga sa balay. Ay, nga amo nang, may bata ka pa nga wala sang pangabuhi? Ay, isa lang ang bata ko, Diego. Ugaling kay na disgrasya. Inang disgrasyada balahaw. May bata siya nga isa kabilog. Kag siya at tusubong ang ara sa balay. Abi mo, nagamantinir lang to sila bala uga. Man wala kami sang kwarta nga ibakal sang manamit nga sudan mo. Ang banaya anong obrahaw? Disgrasyada gani. Ida ba lang ginbayaan nga nagabusong? Ina ba lang kun magbusong bayaan, kun magbata balikan. Ay, amo gali. Ti amo man lang gali ng problema. May sudan pa man itong adobo. Dali siya dito kung makalugar ka, may duha pa man ito kagulot para makatilaw man blas-las ang manamit nga adobo. Bay, ha? Matuod ka, Jigo? Wala ka nagalahog? Basi kung maakig si Mama Marieta siniha? Ay, hindi wala na yan sa isip ni Mama Marieta ya. Kung may pila gani kagulot nga nabilin, ginapakaon na lang gani na si Edo. Dalaan na lang ang iba nga adobo sa inyo. Ay, abaw! Salamat, gid, Jigo, ha? Salamat, gid! Buka ayo man lang gali sa imo, Jigo, no? Ay, sugiran ko gid sini si Remy. Nga ikaw gid yung naghatag sini para nga makatilaw man siya sang manamit nga niluto. Ay, wala kaso. Wala kaso. Naluoy si Jigo sa ginistoryan Munang sa iya. Gani ang iban sini nga mga linuto, ginpadala niya kay Munang. Sa pagpadayon ko pagit. Kanamit matuod sa dala mo nga adobo, nay? Ginkakoy ko abing kusinero mo. Gani nga ginpadala niya sa ako ng iban. Amo gali. Buka namit ka dyan, nay. Naubos kong isa kabandihado nga kanon mo. Pabay ilang Kay kung anong sudan sa balay dako. Amo man ang sudan naton diri sa balay. Matuod, nay. Pero anong buhaton mo? Ako nang may balo
Basta mo na, makasudan kita diri perme sang halin sa dako balay. Ote, anong siling ni Remy sa dala mo nga adobo mo nang? Ay, abaw, Jigo? Abi mo bala? Do sa hindi siya makatindog sa kabusog mo? Kanamit gidya ko nusang adobo mo, ya? Kag-abi mo? Nagsiling pa si Remy nga kanamit gidya ko nusang luto mo, ya? Maayo ka pa ko na magluto sa mga kusinero mo lang nga bantog. Ay, tuod na! Amo nang gisiling sa akon, anak. Hindi mo niya masugiran si Remy, ya? Kay nagatrabaho na siya sa mga hotel. Te, nagkatilaw mo na siya sang luto sa kusinero sa mga hotel dito. Ay, wala ko niya sabor. Lain ko nung imo, ya? Kaya daw madimat siya. Sako ngisi, ho? Kag hindi lang ina, Jigo. Gusto ka kuno niya makita. Kun bala, gwapo ka man. Ay, sus. Ay, nagano-ano man niya si Remy man. Nung gwapuhon ko nga, nagkalataktak ng akong ngipon sa panampad. Ay, silingan na lang si Remy nga wala siyang anuman, Ay, gali mo nang. Ang akong lutoon sa panyapon, paksiw nga bangros. Dalaan mo naman to si Remy, ha? Hindi man to natin maubos sa panyapon, Ha? Pero Jigo, basi kung makahibalo si Ma'am Marita, ha? Nga ginapadalaan mo ako sang iban nga sudan. Sana siling ko na, wala na gani ng sapak ni Ma'am. Nabakaon lang na gani sa ido. Kundi dalon mo na lang na pauli para nga may isudan si Remy nga anak mo. Ay, abaw! Buka ayo gidya sa imo, Jigo, no? Buka ayo gidya sa imo. Kamaluluyon gidya sa imo, no? Ati, sige dalon ko ni para kay Remy. Dalan ko sang sudan ang akon anak. Kag thank you very much gid sa imo, Jigo, ha? Okay, May pulos man galing pagrasyon sa aton ni Jigo sang mga manamit nga sudan, no? Nagdako ka sang hinali, Remy. Ang siper mo sa pantalon mo. Wala na nagtabo, ho? Ano abi kay makagalanang sudan ginahatag sa aton ni Jigo mo? Doon hindi ko yung maguntat ka, unay. Amo man ako, anak. Daw matsyag ko bala. Naghabok ng guyak ko. Oo, nay. Nagtambo ka man gani. Pero nay, siling mo, mahulam ka sang kwarta. Kibaklan mo sang bago nga kamisita si Tuto. Ay, kadamo na sang hulam ko dito. Kag wala na ako sang sweldo nga dabilin. Naubos ko na advance. Ay, Pabay ilang bala. Kay tilawan ko liwat nga maghulam kay Ma'am Marita. Bilang ko sa dagat na ako'y di makahinga sa init na dumadaloy. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Magabyan sundagin ninyo sa pagpamati ang mga kasugpon sang sulat ni aton man ginatagan sang kabuhi diri sa aton natuntunan, Provincial Joy.
Kag kami diri sa gihapon wala gid kakalipat sa pagpangagda sa inyo. Nga kung kamo man may kasaysayan, ipadala lang diri sa atong palatuntunan Provincial Jail, DYWB, Bombo Radio, Bandalagan, Siyudad Sang Bacolod, sa direksyon ni Melvin Gatuslao. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Mas Paradyo Bombo! Kung ang hampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sa kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world, amo ang football, better known as soccer sa US kag Canada. Sunod sa latest world statistics sa sining nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi na gid sa Europa nga nagadakat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide, amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22 tuig sining paghiwat bilang Quadrennial International Men's Football. Ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Arab world. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kaayuhan sang aton ikaayong lawas. Sunod sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ila na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight diri na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikomparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sa Nuestra Señora de Guadalupe, walo ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church, amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang baroque style nga
sad sini nga simbahan human sa Coral Stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches. Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Sang una ko ikaw nga nakita, naglaom ako nga nagtalang ako, kag nakasulod sa isa ka matahom nga dalamguhanon. Ikaw ang babae nga madugay ko nga ginapangita kag ginahulat. Nagpangako ka nga kamatayo lang ang makapabulag sa imo kag sa ako. Apang karon, ina lang ang masiling mo. Sorry. Sorry. Nga. I am so sorry. Okay, just go. Apang hindi na magbalikin. Hindi mo ako makita nga nagahibik. Bangod ang akong mga luha. Ari lang sa sulod sa akong dugham. Apang kung magabot ang tiun nga pahibiun kanila. Magbalik ka sa ako. Ari lang ako, Dre. Kag nagahulat gihapon sa imo. Argay! Gintampa mo ako? Akiga kay ginalukan ko ikaw? Torpe! Sorry pero I love you. Promise. Kadamos ang tsansa ang ginhatag ko sa imo para halukan mo ako. Tapos, isa lang masarangan mo? Torpe! Mga tinaga nga masakit, masubo, masadya, nga halin sa mga lamharon nga kasing-kasing nga nagahigugma. Initanan makita naton sa mga pinanidlang sang isa ka diary. Kagini, hatagan naton sang kabuhi diri sa aton palatuntunan, Dear Diary. Dulot sa inyo sang Bombo Radio. Basta Radio Bombo. Kagkaron sa kasugpon sang sulat nga ginpadala sa aton diri sa palatuntunan, Dear Diary. Dear Diary, bahin sang nagligad, ginagda ako ni Jules nga mag-attend sa birthday niya. Gani nga ginupod ko si Francis sa pagkadto. Sang makita kami sang iloy ni Jules, nalipay gid siya. Kag naghambal ini nga welcome gid kami sa ila balay. Kay sa pila ka adlaw kuno, mangin membro kami sang ila pamilya. Sa pagpadayon ko pagid. Ara siya dira. Nagapungko siya sa kama. Kag nagatindog si Jules sa iya tubang. Oh my God! Kalain sang pamatsyag ko. Oh my... Hindi. Ginalukan siya ni Jules. Uy, ito hindi ako makaginhawa. Kung amo, nagbalikay na sila nga duwa. Amo gali ining isugid sa ako ni Jules. Ay, hindi ako makapadugay diri ha. Mahalin ako diri. Dito ako manaog sa likod. Kag minabatsyagan ako nga mainit sa akong mga mata. Oh, naghipi ako. Wala akong magkaibalo. Naghipi kali ako. Ang dumdum ko. Nagasakit lang ang dughan ko. Nagasakit lang. Ay,
may nakakita nga nagwa ako sa balay. Pinela? Di ka makadto? Francis! Nakita ko nga nagwa ka sa kudal. Gani ginlagas ko ikaw. Anong natabo? Kag nga nagahibi ka, haw? Nakita ko si Jules kag si Corina nga nagahalo kay Francis. Kasweet sila nga duha. Nagbalikay na sila nga duha, Francis. Ano? Wala pa kami sang relasyon ni Jules. Habang nasakitan ako. Mamatsyag ko. Gintonto niya ako. Ginbayaan niya sang babae nga to. Pero sa amo lang sinakadali. Sa amo lang sinakadali nagpatawad siya. Ginahimo ko ang tanan nga malipat siya. Kag malimtan niya si Corina. Apang wala sang natabo. Si Corina gihapon ang ginahigugman niya. Ano ang buhaton ko, Francis? Ano ang buhaton ko para makalimtan ko ang kasakit? Ikaw, anong plano mo nga buhaton, haw? Ambot. Wala ako makahibalo. Pero hindi ako maluyag na magpalayo sa iyo. Malipayon ako kung kaupod ko siya, Francis. Tani. Francis. Mapauli na lang ako. Ano? Hindi ako makapadugay diri, Francis. Kabigon ko na lang nga isa kadamgong natabo ngayon ni sa akon. Kag nakabugtaw na ako. Ang handom ko lang sadto nga makabulig kay Jules para nga makalimot siya kay Corina. Kag nalipay na ako kay nagdaog ako. Napakadlaw ko siya. Napayuhom ko siya. Kag subong manginlubos na siya nga malipay. Kay nagbalikay na sila nga duha. Kag ako, sinong makabulig sa akon? Agod nga makalimot, Francis. Kinanglan nga makaalin ako dire. Mapauli na ako. Kag ikaw na lang ang bahala magpatag sa ila, ha? Sila nga lang sila nga naglain ng pamatsyag ko. Ati, okay Kinahanglan nga magpabilin ako diri para nga may magpaatag sa ila. Basi kung masiling sila, nga bastos kita kung madula kita sang hinali. Salamat, kid friend. Goodbye, Jules. You are my first great love. Ikaw man ang akong first heartbreak. Kani, goodbye. Goodbye. Finela, handa ng maleta mo? Oo. Masakay ako sa una nga biyahe sang bus. Kuna mo sina, ihanda ko man ang ako niya dalalon Francis? Ako lang ang mapauli. Upod kita nga nagkadto diri no. Gani upod man kita nga mapauli. Isa pa, basi kung kinahanglan na kita dito sa Venus. Pero sigurado ka na bala sa imo nga buhaton nga ini? Hindi ka anay magpaalam kay Jules? Hindi na kinahanglan Hindi na ako maluyag nga makita pa siya. Kaupod si Corina. Kag hindi naman ako maluyag nga masakitan pa, Francis. Ginpamangkot ako ni Jules. Kung nga nagpauli ka. Siling ko, nagsakit ang imo ulo. Kag mabalik ka man sa party niya. Pero ara si Corina sa iya tupad. Amo ina nga nagpauli man ko Suya ako sa babaeng ato mo. Daw sa angklang iya mga kamot nga hindi makakas kay Jules. Hindi na naton sila paghambalan, Francis
Sige na. Himusa ng imo mga dalalon para nga makahalin kita sang temprano pa. Ang dumdum ko, madugay ang inyo nga pagbakasyon diri Finila. Nga mapauli ka mo dayon. Nagapanawag ng amon assistant dito sa amon jutay nga negosyo, tita. Pabay ilang kay mabalik kami diri liwat ni Francis. Oo, tita. Kinahanglan nga magpauli kami anay dito. Sige. Ipadulong ko kamo sa terminal. Hindi pa bala magkatang bus nga ini? Wala pa mapuno mo. Jutay pa lang pasahero, ho. Nagahulat pa na sila sang maabot nga iba nga pasahero. Amo gali. Oo. Pero malakat na inis hindi madugay, Finela, ayhan, husto ka. Naghulat ako kagabi nga makikita sa imo si Jules. Apang wala niya na pagbuhata. Sa baylo, nagapadayon siya sa pag-entertain kay Corina. Ayhan, husto ka. Nagbalikay sila nga duha. Fred, sorry lang nga amo inang naabtan mo sa aton pagbakasyon nga duha, ha? Hindi na lang natin sila paghambalan, Francis, Okay? Luyag ko nga makalimot. Pero paano? Ay, susday. Amo man na sa tong ginpamangkot ko sa mag-break kami sang boyfriend ko nga tarantado. Sa ano ako makalimot? Maayo pang computer kay may manual nga pwede nga masundan para nga makaayo ini. Wala sang business school, medical school nga makatudlo kung sa ano makaayo ang broken heart. Wala sang libro nga makatudlo kung tubtubsan o ka nga magdulurusa. Nahangpan kong nabatsyagan mo, day. Oh, anong ginakuha mo dira sa bag mo? Ang akon earphone, ibutang ko ini sa akong dulunggan. Matulog na lang ako, Total, 3 pa ka oras ang aton behion o galing kita nga makalambot sa syudad. Pukawan na lang ako kung malapit na lang kita, Okay. Itulog na lang ang kasakit nga nabatsyagan mo, Pukawon ko lang ikaw karon. Thanks, good friend, Bah, gindasok na niyang earphone sa iya nga dulunggan. Kagintabunan sa iya jacket ang iya nga ulo. Ay, hala. Matulog siya matuod, ho? Ay, saan o pa malakat ang bus ng iniman? Natakan ako maghulat. Ay, hugali. Tawagan ko na lang si Gino, Pahibalon ko siya kung nga hinali ako nga naglakat. Kag nag-upod ako kay Finela, mahangpan gini ako sina. Nakahibalo ako nga hindi siya parehas ang ako nagligad nga boyfriend nga malapan sang mata. Tawagan ko siya. Hala, wala pa gani ako makatawag. Nag-ring ng akong cellphone. Uy, hala, si Gino ini, nanawag siya sa ako, no? Ay, nalipay gid ko, Hello, Gino? Sorry, wala ako makapaalam sa imo. Ano abi kay nagadali ining amiga ko nga makapauli, Kwan, ari pa lang kami sa terminal. Kag nagahulat nga mapuno ang bus nga sakyan namon. Ha? Ano nga good man? Nalipay ka bala nga nagpauli ako kag nag-upod kay Finela? Ate, sige, Tawagan ko ikaw pag abot namon didto. Sige. Bye. Ay, salamat. Wala na ako sang problema.
ako sang nakita ko si Jules kag si Corina nga nagahalukay sila nga duwa. Gani nga nagdesisyon ako nga magpauli na lang. Kag nag-upod man sakon si Francis sa pagpadayon ko pagid. Ay, salamat. Nakalakat ng bus. Pero wala gid siya makabatyag si Fenella, ho. Natulugan gid siya. Maayo man ina, para nga makapahuway ang utok niya. Bangod lang sa kay Corina nga to. Pero nga makapata si Jules nga magbaliwala kay Fenella. Ang dumdum ko anay kung okay na sila. Hindi pa gali. Ay, kanugon. Animal! Uy, pre, ano tabo man nga nagdulog ka sa ginali? May auto nga nagbalabag sa atong nalagyan. Ano? Uy, hindi. Basi kung mga rebelde ina, pre. Ay, hindi ka mo magpanik, ha? Manaog kami sa akong konduktor. Kung sisaw namon kung anong kinhanglan sa aton sang auto nga ina. Fenella, bugtaw. Ay, ano parang natabo? Nakali na pala kita sa terminal? Kuhain ang earphone sa dulunggan mo. Ara na. Wala na ako sa earphone. Ano palang natabo? Wala na kita sa terminal? Wala na. Kaina pa kita nakahalin, no? Pero may nagbalabag sa aton nga dalanon. Ha? Hala! Nga man, haw! Sino ang nagbalabag sa aton? Basi kung hold upon kita? Ato na, Nagpanaog ng driver ka ang konduktor. Bati ko, mangusisa sila. Kung nga ang may nagbalabag sa aton alagyan nga salakyan. Oh, Diyos ko! Basi kung mga rebelde na! Kag-hostage kita dire? Ara ng konduktor ka ang driver, ho. Nagbalik na sila. Ba? Hala, nagatulog sa imong driver ka ang konduktor sang bus, ho. Daw sa may plano sila nga buhaton sa imo. Naayhan. Hala, hindi ako pagbahuga, ha? Kaya possible akong maglumpat ako karon diri sa bintana, aw. Ari di siya. Anong hari di siya? Anong kinanglan ninyo sa akon? Hala, may nagsaka nga tao, Fenella. Si Jules? Siya matuo din, ha? Francis, tagwa ako! Uy, nagantabon mo liwat ang jacket mo sa ulo mo, yahaw. Hindi ko ikaw pagtaguon kay Jules, no? Hindi ka bala maluyag na magsugilanon sa iya? Sundalang barang ginasiling ko sa imo. Nakita ka na niya. Felina? Masaylo ako sa pihak, ha? Para nga makasugilanon ka mo sa maayo. Felina? Francis, salamat, kid. Felina, hindi na ako mag-usik pa sang oras. Di makaminutos na lang ang ginhatag sa akon sang driver ngayon para makasigilanan ako sa imo. Sa magkibala ako nga naghalin ka mo dito ni Francis, naglagas ako sa inyo sa bus. Kag salamat, kinabtan ko kamo. Nagpagabay ako sa driver nga masigilanan ako sa imo sa makadali. Nagpasugot man siya. Apang pagkatapos sa 5 minutos, mahalin na kamo. Kag manahog na ako. Wala kaso kung magpagarumbot kaliwat sa jacket ngayon na. Hindi na kinahanglan nga makita mo pa ako. Ang pagabay ko lang, pamatihan ang ihambal ko sa imo. Pagkatapos sa 5 minutos, hindi ko na ikaw pagamuhon pa. 5 minutos lang ang pagayuon ko sa imo. Sang una, naglaom ako nga isa lang kababae ang ara sa kabuhi ko. Gani sa madula sa ako na pagkikugma ngayon na, ginhanda ko ang akong kaugalingon nga magpabilin sa isahanon lang
sa bugos kong kabuhi. Kag nahadlok na ako nga maghigugma paliwat. Bagod nahadlok ako, nga bayaan liwat sa akong kahagugma o kung sa akong higugmaon. Apang hinali lang nag-abot ka sa kabuhi ko. Kag sa bulig mo, amat-amat nga nagwa ako sa baon nga ginapalaguan ko. Nalimtan kong kahadlok bangod sa imo. Itom kag puti lang ang kulor sa akong kabuhi sa tiyon nga to. Apang sa mag-abot ka, na ang nakaangkon sang nagkalain-lain nga kulor nga akong palibot. Nagkatuon na ako nga magyuhom. Pagkatapos ang akong masako nga adlaw sa trabaho. Sa pamatyag ko, lain na nga akong kasing-kasing. Apang hindi na akong tag-iya, ikaw na ang nagapanag-iya, Finela. Sa imo na nagpitik ang akong kasing-kasing. Wala ko ginasirinitanan kay tungod gusto ko nga punggan ang imo paghalin. Sino ako? Para nga hambalon ko ikaw nga magpabilin tiri. Apang ibuhat ko na ang tanan. Agad nga makuha ko ng ikaw. Gusto ko na nga makahibalo ka. Nga ikaw ang nagpabago sang kabuhi ko. Ikaw lang ang isahanon nga paghigugma sa kabuhi ko. Ikaw ina, kag hindi kay si Corina. You are my one great love. Pero paano si Corina? Wala ba na kamo magbalikay? Nakita ko kamo naghalukanay kamo nga duwa. Wala ko siya ginalukan. Siya naghaluk sa akon. Kagamoy na matuod nga natabo. Kaginambalan ko siya, parte sa butang ngayon na. Ginprangka ko siya, nga hindi na siya magliwat. Kag hindi na maliwat ang natabo sa mga duwa. Kag ang natabo sa mga duwa, bahin lang sa nagligad. Ginatag ko na sa iya, para makasiguro ako, nga wala na sa sang bahin sa kabuhi ko. Ginuhod ko nga maghatag sang juta niya tiyon para sa iya. Kaya gusto ko man pamatudan kung anong nabatyagan ko para sa imo. Kag samtang ara ako sa iya tupad, ikaw ang ginapaminsar ko. Luyag ko nga ikaw maging kaupod ko sa tanan nga oras. I miss you, Finela. Kinahanglan ko ikaw. Excuse me, boss. Pero tapos ng 5 minutos, kinanglan nga makalakat na kami. Basibla may maabot nga traffic enforcer raw, kag sitaon kami. Salamat, Gidnong. Finela, mapaalam na ako. Halungin ka o galingon mo, ha? Mahal ko git ikaw. Kag bisan anong matabo, ikaw lang ay higugmaon ko. Tandaan mo, Ina. Ay, Jules! Hulat, anay! Finela? Maupod na lang ako, Jules. Maupod na lang ako pabalik sa imo. Let's go! Kung mangyari man aking mahal na ikaw at ako'y magkatuluyan, mundo ko'y parang langit na, mundo ko'y parang langit na, kapag ikaw ay laging kasama. Asahan mo aking mahal, ang pag-ibig ko sa'yo'y di magbabago. Ang puso ko'y iyong iyo, ang puso ko'y iyong iyo, at sana'y sa akin lang ang pag-ibig mo. Mundo ko'y parang langit na, mundo ko'y parang langit na, kapag tayo lang dalawa ang laging magkasama. Mundo ko'y parang langit na, mundo ko'y parang langit na,
kami ni Jules sa pagligad sang 4 ka bulan. Kag makasiling gid ako nga nahatagan gid man sang katumanan ang akon mga handom sa kabuhi. Kag si Frances, siya na ang nagaatipan sang amo negosyo nga parlor. Kag parte naman kay Corina, wala na ako sang nabatian pa sa iya. Kag ayhan, nagbalik na siya sa Singapore. Kag sang ulihi, nagpamatud kami ni Jules nga magpatindog sang groceries. Kag nalipay gid si Francis. Si Jules, isa ka maayo nga bana. Kag wala na ako sang masiling pa. Hasta diri na lang ang akon pagsaysay. Tubtob sa liwat, Dear Diary, Fenella. Amoy adto ang matahom nga sugilanon nga ginhatagan naton sang kabuhi. Diri sa Dear Diary, matamo gid nga salamat sa inyo pagpasakop. Basta Radyo Bumbong! Kung ang ampang